Action, programa nga gindihon sang 303 Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Okay, oras sa Pungsod, Pilipinas. Nagdangat na kita sa takna alas 10:12 ang aga. Welcome naman mga ka-friend, mga ka-action sa aton palatuntunan. Brigade in Action sa mga aga. Pizza size kita subong sa bulan sa Pebrero to 2022. Nagapangalag naman ng aton nga palatuntunan nga nadulong sa inyo sang 303rd Infantry Brigade. Kami ang inyong maging kaupod, Sergeant Dikinya Halinya mismo sa 303rd Brigade, and ang akong partner, Sergeant Gikana. Yes, so from 32nd may aga sa aton mga kauturan na from 32nd si Imo Company. Yes, and sa mga bulan partner ang love month sa mga. Yes. So February sa mga. Lapit naman ang ang Valentine's. Yes. Unsa diin gini-celebrate naman naton ang bulan sang pagpalangga. Yes. Pero ginambal gani naton bisan hindi Pebrero kung may pagpalangga kita sa isig ka pareho naton, pwede ta na imuon nga love months every month, di ba? Yeah. Naunaan ko gani partner kung wala kaya may chimpo pa nga baka pangita kang musang inyong labas. Kaysa 14 pa man. Tila may kanta may ano pa may 8 days pa, 8 may days. Yes, correct. Oo, bambal ganin naton. Kaya pa na. Kaya pa. Okay. Sa mga kauturan natin diri sa Siyudad Sampacolod, good morning sa probinsya sa Negros Occidental nga nagapamati subong via radio. Good morning man sa inyo mayong aga sa tanan nga nagatanaw sa aton live Facebook. Yes, din man kamo nga parte sa aton kalibutan mayong aga sa inyo tanan. Kaga kabay pa nga ara kamo sa mayong panglawas subong nga aga. Kabalo ini mga OFW. Partner on namin sila mag-celebrate sa mga love month. Yes, labi na kay Tiyan nila bisan layo kuno sila sa ilang mga loved ones. Yes. Gini-celebrate gyapon nila ang February 14. And speaking sa February 14, advance happy birthday lang kay Corporal Hanilin Palmaera. Yes, anong say? February 14. Yes. And then of course advance na lang ginagreet ko lang ang amon nga ang company commander namon sa 32nd si Imo Company kay Captain Briar Jarton Tihado no magaselebrar mo sa February 7 sang iya kadlawan. And then of course kay was partner. Kag of course kay Major Kelvin Bayaba. Yes, sa February 13. mo na No damo kita mga celebrants ang ini nga tuig ang balgani naton siguro agi create ni sila sa mga bulan sa mga July. Yes. Kag siyempre sa amon Sergeant Major kay Sir Lumugdang Yes. February man na iyang birthday. Sa advance happy birthday na. Kag siyempre mamoromantika naman na sila nga man nga ako ga ano ko sa ila greet ko sa ila. Yes, wala ko nag-greet ang kaugalingon ko. Pwede February man tano. Pero ang ganito, ang natawa sa February, ang mga pinalanggaon na sa. Yes. And so, pwede ta mag-comment sa mga kautoran natin subong nga nagtanaw live Facebook. Pwede ka mo maka-share sa inyong mga comment. And yung mga greetings, labi na gid sa mga naga-birthday, yes. Yung mga nag-celebrate sa ilang mga anniversary sa ilang kasal, sa ilang anniversary sa ilang nga pagpalanggaan ay bilang magnobya, pwede nyo gid ikuan diri sa aton kay aton ginapagabasahon karon before kita matapos ang aton palatuntunan. Partner sa pagpanamyaw kag diretso kita sa aton weekly accomplishment, aton na ipabalo sa aton mga kauturan kung ano man ang mga ginhimo sa mga nagliligad nyo si Mana sa aton na Philippine Army. Yes ko. Salamat kit partner sa paghatag higayon. No, so before kita mag-proceed sa aton mga topiko partner, so luyag lang namon tamyahon ang amay sa aton nga probinsya. No other than kay Honorable Eugenio Bong Lacson. Sir, good morning sa imo. And then of course ang amay man sang 303rd Infantry Brigade kay Brigadier General Inocencio I. Pasaporte. And then of course sa aton nga mga officers no sang 303rd Infantry Brigade man no, so good morning na sa aton. And then of course ang aton nga brigade si imo officer kay Captain Mervin C. Rosal. And then of course akon nga direct officer sa birthday celebrant namon kay Captain Briar Jarton Tihado. Kasi kamahagad sa sakon gapon. Mamromantika naman ni aton nga bibig partner boss guro mo. Pero ang hamarian naton ang safety protocol. Yes, of course. Within sa camp lang na yan natin. Yes, ang hamarian naton ang COVID subong nagaano pero yes, ang celebration hindi na mapunggan basta may ara tayo sa safety protocol. So of course na sa aton nga mga line battalions, mga line units naton sa of course na sa tropa sang
62nd Infantry Battalion sa pagpamuno ni Lieutenant Colonel Melvin N. Flores no nga nakabase siya sa Barangay Libas, Isabela, Negros Occidental. And then of course no sa tropa man naton sa norte nga bahin sa tropa sang 79th Infantry Battalion sa papamuno ni Lieutenant Colonel Gigi Havenes no nga na-assign sa Barangay Bato, Sagay City, Negros Occidental. And then of course no, sa Oriental nga bahin partner may ara kita dito nga mga line battalion sang tropa naton sa 94th Infantry Battalion sa papamuno ni Lieutenant Colonel Angelo Guzman no nga nakabase sa Barangay Tambo, Ayong, Negros Oriental. And then of course ngaton nga 542 Engineer Constructions Battalion sa papamuno ni Lieutenant Colonel Rookie Dupa no nga nakabase sa Barangay Carujuani, Mamaylan City. Kagang akon nga mother unit sa nga nakabase sa Barangay Nabitasan, Leganes no sa 3rd Simo Battalion sa pagpamuno of course ni Colonel Romel Abayon. And then of course sa tropa naton nga mga men in uniform sa kapulisan naton no kay Police Colonel Leo Pamitan ang aton nga way Sinokpo, and then sa kay Police Colonel Tomas Joseph Martir ang aton nga City Director sa BCPO. And then of course sa tanan nga mga katropa naton nga nagapatigayon sa mga checkpoints no halong kita perme, and then sa mga kautoran naton nga propamasyar or naga-mauling subong medyo i-ano naton ang aton nga safety protocol kay bangod ang Omicron no isa ka delikado ni sa variant sang COVID-19. Yes, oo. Paghambal ganin nato na gapadayon gyapon Yes, ang mga vaccination program sang aton yang province kag syudad. Sige na ako, partner, continue ko ya sa akon nga weekly accomplishment or mga good news naton nga ipagadulong sa inyo. Kung ano bala ang gipatigayon nga mga activities ang inyo kasundaluhan, particularly diri sa Negros Occidental. No? So, sang January 29, 2022 no ang inyo army sa Negros no nagpatigayon sa ginatawag naton nga antigen test kag PPE donning of doping o training no dira sa training naton dito gipatigayon sa Camp Major Nelson L. Herona ano Barangay Minuyan, Morsha no sa kampo sang 303rd Infantry Brigade. Nagkadto ya partner ang mga partners naton from RHU Morsha kung sa diin nagpatigayon kita ya dito sang trainings no trainings para kung paano kita gamit or paano kita mag-apply sa ginatawag naton sang swab test kag paano magamit sa aton nga PPE, kung ano ang mga protocols, kung ano ang mga pamaagi no kay para may kasami na partner ang ginalikawan naton dira is ma-contaminate ang aton nga mga swab test no kay para kabalo ang mga tropa naton kung paano mag-swab test kay para of course no matabangan man naton ang RHU kung paano na. Yes. For the information of everybody, partner, isa sa mga kung pipila ka mga personnel sa 303 Brigade is mga nurses. Yes, diba? Yes, kasi mambal sa sir, army ka mo, nga man kabalo ka mo gano. Hindi lang hambalin naton ang armed forces, hindi lang na kumbaga nabilong sa isa lang ka organization, no? Kumbaga inang organization ng gisodlan na sa sanga nakalain-lain nga mga nag-graduate naton nga mga kautoran nga naggusto yung mag-serve sa Philippine Army. May ara tada mga teachers, no? May ara tada mga nurses, no? Criminology. May mga criminology tada, no? So hambalin naton all in one yung army. Yes, in times ng pandemya, in times ng ginatawag naton nga ining kalamidad, no? Tungod ang aton army na train kag may mga professional gidya in tawag diri ining sa ila gidya nga trabaho nga amo sina, like example mga ambal mga attorney, may mga abogado kita yes, army o may mga nurses, doctor. So amo na nga gini-train naton ang aton nga mga actually partner ang gin-train to yung mga personnel is mga nurses to. Yes, nga nga personnel kiti may mga background ya may mga related nga mga courses. Yes, so at least mabuligan naton nya ang lokal no nga hindi na kita palapit pa sa lokal para mag-swab test kundi mismo sa aton nga kampo before magsulod ang atong personnel kundi man na sila halin pwede naton sila yung antigen no kag makita naton din ang resulta at the same time mabalaan naton kung either kung naton sila ipasudlon sa kampo or i-quarantine naton yes, para for the secure sang camp naton kag sang personnel mismo naton. Yes, kag of course partner sang February 1, 2022 ang Negros ang kasundaluhan sang Negros nag-receive sang mga napipila man ka mga relief goods halin iya sa mga stakeholders naton ka mga donors no so continuous gapon partner ang aton ginapatigayon nga mga relief operations sa mga line battalions naton so ina tanan is halin ina na sa mga stakeholders naton ka mga donors nga mga
may mga kinasing-kasing paghatag labulig sa aton mga kauturan. So continue gyapon na ang aton nga relief operation even though nga ang iban nga area is nakabato na, so may ara pagid kita nga ginalabot pa man nga mga areas kundi sa mga naapektuhan sang ginatawag naton nga Typhoon Odette. No? So Yes. continuous gyapon na ang aton nga relief operations. Actually gindaawat sang Triotol Brigade ang from Manila nga mga donation din Yes. ginhatag naton sa 62nd IB and 94th IB. Siya din sila ang Distribute, sa oo. mga nagkalain nga mga barangay nga mga Yes. biktima sang Odette. No, actually gapadayon sila subong sa amo sinang activity. Yes, correct. Kagambal ganin naton biskan pa paano maano naton mabawas-bawasan. Yes, mahagan-hagan. Magan-hagan suffer sang suffer sa aton mga kautoran. Ano pa? Ang aton lang kuan. Ari partner sa tinalikdan niya si Mana ang aton yang kun February 3 o tinalikdan nga adlaw ang may mga former FRs kita partner o kun ining lang mga anay rebuildi nga nag-surrender na sa sabakan sang aton nga gobyerno. Nga kun sa diin ginitagaan sila bulig subong sang Provincial Social Development Office o Yes, PSWDO kag sang mismo sang Philippine Army. So sa February 3, 14 ka mga former rebels no ang natagaan sang mga food packs. Wow. Ini mga bugkas, dilatas, mga kung ano-ano pa. Panginanglanon. Kinanglanon nila sa ilang adlaw-adlaw pangabuhi. Ang gin turn over sa Sa ila. Provincial DSWD. Wow. No, sa 14 no. So gintambungan man ina sang aton na commander sang Triotol Brigade, Brigadier General Pasaporte kag mismo si Ma'am Jean o kon Ma'am Jeannie Makalipsay sang PSWD ang mismo ang naghatag. Ay, shout out kay Ma'am Jean. Yes, ang Good morning. naghatag. Kaya ini si Ma'am Jean niya isa sa mga dala naton para mabuligan correct. naton ang aton nga kwan, ang aton nga mga former rebels mapisan ini siya. Yes, correct. Nung nga PSWD o personnel nga kun sa diin siya gid ang nagano. So pasalamat kita sa PSWD no kag kay Ma'am Jean no kabay pang padayon ang Continuous pagdasig sang bulig para sa mga FRs naton. No? Yes. Amo niya ka kwan si Ma'am Jeannie. And partner ari pagid sang tinalikdan nga mga sinimana nagwa sa mga report sang 3rd ID Yes. no sang 3rd Infantry Division nga kun sa diin pipila ka mga kumbaga result sang 2021 nga operation kag security operation sang aton na 3rd Infantry Division sa tanan nilang area diri sa Central and Western Visayas. Oh. Yes, nga kun sa diin may mga na-neutralize o kung mga na-captured, no? May ara man nga hambal ganin naton nag-surrender, no? So partner may ara nga 142 no ka mga NP terrorist ang na-neutralize. Kabilang diri ang 12 ka mga top leaders no sang year 2021. Kung sa diin ang hambal ganin naton ang focus military operation sang 3rd Infantry Division mga ang purposive nga civil military operation nga in support man sa mga local agencies labi na sang NTF-ELCAC no nga ini ang nagresulta man sang pagka-neutralize ang ginhambal naton 142 Kadamo. ka mga terorista kag diri sa aton sa Negros partner makita naton kung na-news naman naton kung pila ka mga lideres ang Northern Negros nga front is kay Kirima ang na-neutralize man si Kirima upod man sang pila ka mga individual niya nga mga kaupdanan sa terorista nga bahin. Ang Central Negros sa kay Sibalios, yes, correct. And ang sa sa west part sang o kon sa southern part sang Negros Occidental dito sa may area sa may Canduni no o kon 6 area ang neutralized man. So 12 ka mga personas ginambal naton upo diri si Rinaldo Bucala alias Bading o kon Rose no Regional Finance Bureau Committee Rilon Panay kag ang mag-agambal naton gina si Kirima Tariman alias Ila no ang secretary sang Northern Negros Front. And syempre dira man sa kay Marilyn Badayos. No, diri man sa may Manapla. Sa alias Munit. Yes, finance officer man, no. So kay Jubin Siralbo sa may Miagao. So iban pa, no, ang commander gini yes, si Siralbo. Ini ang resulta partner sang ambal gani naton na focus operation sang aton 3rd ID kag sang
duman sa mga information nga ginihatag sa aton nga mga concerned citizens, labi na gid ini mga naging victims na sa mga New People's Army, nga kung sa din hindi na sila gustong maliwat ba ang natabo sa ila. Yes. So much better nga ginhimo nila, nga tugan nila o kung ginsugid nila, kung din bala ining mga location, sining mga top leaders sa New People's Army. So nakita naton kung gaano ka seryoso na ning aton mga kauturan, ang aton pamumuloyo, nga dulaon na sa ilang presensya o kung sa ilang lugar, ining presensya sang mga katapo sang New People's Army. Kaya way back 1970s hasta subong 53 years. And Dugay insurgency, kag abin lagi ang gipatyan nila danay makabulig sila. So hasta subong initanaw sa pumuloy, wala man mihura. Yes, correct. Wala sang resulta ang amon nga pagsuporta sa inyo. So much better nga kilalano namon ang matutuon nga government. Amon niya ang Republika sa Pilipinas, so Yes. kung amo na yung demokrasya nga panggobyerno sang atong pungsod, hindi kay ang communist nga panggobyerno nga ginihambal, nga ginipasalig sini mga komunista nga grupo. So kung makita naton nga ni partner, 3-digit niya ang or na-neutralize naton nga mga katapos ang NPA terrorist, no. So sa ini nga figure partner sa dusi ang mga top leaders, no, meaning to say ang New People's Army sa diri nga bahin sa Central kag Western Visayas is kumbaga manugim over na niya partner. Kay imagine mo 142 142 ang digit na. So meaning to say may napipila man lang nabilin pero wala hindi na ni kumbaga wala na ni isang kusog. So amo na gani continue gyapon ang ginapatigayon nato. Mo na mga resulta partner sa mga ginapang report or ginapanghatag ang mga information sa mga kauturan naton nga ara sa area. Tama tong yambal mo nga hindi na gusto ang mga kauturan naton nga magtiner pa ang New People's Army sa ilang lugar kay kung magdala kada katininer pada sa ilang lugar partner, isa ka nang rason abi sina nga kung once nga ginakupkop naton ang mga New People's Army, malapit kita sa katalagman. Yes, oo. Kaya kung halimbawa ara dira sa area ang New People's Army kag hinali lang lumabay ang kasundaluhan naton. Ang aton nga mga kasundaluhan train man na, hindi man na siling mag-engage dayon sa inang area particularly. Pero ang ginalikawan naton dira nga once ang ara ang New People's Army dira sa inyong nga lugar, ang matabo sina may tendency or dako ang oportunidad nga ang inyong mga kabataan, ang inyong mga himata pwede nila ma-recruit, no? Pwede nila nga mas maupod sila or matagaan nila doktrina. So na-realize ang mga kauturan naton nga wala gyapon sang miura ni. Ambal mo to gani partner 53 years na. So pila na kadekada? 5. Almost 5 decades na mga nagsulod sa mga sa New People's Army, wala sang miura sa pagpangabuhi, no? Imagine mo ang iban naglaylo na, ang iban nagkalamatay, ang iban na preso. So ang pinakamalipot ng iding istorya, wala gid sang maayo nga pangsingatuan kung ari ka sa sulod sang ublag. Mo nang iban nga mga kauturan naton nga nagsurrender, ang iban sad to say nga napatay sa enkwentro, ang iban nagkalapreso. So tanan no ang much better to ang nagsurrender. Kay na-realize nila sila nga kaugalingon nga kung trabaho nato ng government, wala gid kita sang pasingatuan or wala gid kita kadalagan. Imagine mo kung mayo ang pamalakad sang New People's Army sang CPP, NPA, NDF, hindi niya partner sang 53 years na isla na niyang demokrasya naton. Ugaling kay ang patakaran sa sulod sang ublag kag ang tinutuyo sang New People's Army is taliwas sa aton nga gina-enjoy nga demokrasya sa panggobyerno naton nga pangdemokrasya. Kaya tingin mo una nila partner, wala isang kung halimbawa ang magiging government ining komunista, wala isang right ang mga kauturan naton nga magkaduta, magkabalay, magkabayo. Kaya ang gusto na niya sa komunista, kung ano ang chinilas ang isa, parehas mo tanan. May pantay-pantay. Kung anong bayo sa isa, parehas mo tanan. Wala kaya chance nga mag-uswag dira. Yes, kung correct. trabaho kaya nga trabaho, kwaon na isang komunista ang imo nga kinitaan. Yes, may input ko na partner Halimbawa karon comparison lang sang duwa. Ikaw yang gitagaan kamo sang parehas nga oras sang mahal nato nga Ginoo. Tigaan ka mo sang pareho nga 24 oras. Ikaw nga pisan ka kagang compare mo sa NPA nga tamad. Ari ikaw nga paningwa kaya nagkaroon kay sang salakyan, sang balay, sang kumbaga sang imo nga pangalitan-an, sang pagkaon mo kada matad-adlaw sa imo nga pamilya tungod sa pinangabudlayan mo. Karon ining NPA nga sige lang patulog-tulog ya,
kung anong kinitaan mo, i-share mo sa iya. So, mali. Kumbaga, kung halimbawa karon ba may asawa ko, tapos kay ate, paggamit mo sa ako ng asawa mo, kay pantay-pantay man kita. Di ba? Masagot ka man ha? Amo rin ang hambal Diba? naton ang komunista yang nga kautukan o kon paminsaron hindi na ya makabulig sa aton pumuluyo. Correct. No, hindi nila tagaan tsansa ang pumuloy nga mag-uswag. No. Amo na ginitawag nila may mga communal farm. Yes, no? Dito rin ikuan nato ni si communal farm. Ang communal farm nga ginitawag nila at tanan ang pumuloy obra ka mo da tanan. Yes, correct. Oh. Tagaan ka mo da binhi, obra ka mo da itanom ninyo pag harvest na. Oh, ini ang ginistorya naton yan sa komunista. Correct. Pag harvest Realidad, na, wala ka day isang hambal nga ay damo kuya parte kay damo kuya damo harvest. kay- damo kay- kuya tanom. yung Hindi. pinatanom. Ang imong sinakwaon tanan sang komunista, ang tanan nyo nga gin pangabudlayan, Kag-i- ang tanan nyo nga produkto. Oo. Karon ang balong ka lang sa komunista. Amo lang ni ang imo parte, Mm. kag amo lang ni inyo kaunon sulod siyang isa ka semana. Eh, Oh. So wala ka dayak, wala Wala. ka kwarta, wala ka tanan. do kontrolado ka. Kontrolado ka tanan. Correct. Amo na natabo sang una sa Vietnam. Yes, oo. Natabo man sa atublang isa ka pelikula man nga kwan, the Killing Zone. Akong sa din wala ka mo right tanan. Pag mabalaan sang komunista nga daw duda sila sa imo, wala Tapos- yung hambal sang husgado nga Kangaroo court na yun. sa nga korte mo diretso kon kanila ya patay. Wala kaya sang kumbaga wala kaya rights nga depensahan ng kaugalingon so, mo. hindi naton gusto na yung partner Correct, na matabo correct. sa aton nga mga kauturan nga Pilipino. Yes. Amo nga ginipakigbato ginaton kag hindi naton gusto nga magsulod ining komunista sa aton nga panggobyerno. Correct. Tungod makaluluoy ang aton nga pumuloy. Ari sa demokrasya nga panggobyerno, pagsugtan kita sa atong gobyerno, negosyo kada, pangabuhi correct, kada, oo. pangabudlay kada, pwede kaya mag-uswag. Yes. Amo na ya ang sakto nga demokrasya. Kumbaga may ano kaya May freedom. may freedom kasi imo ya nga kaugalingon nga o kon pamilya Correct. nga taga ka mo chance nga makauswag. Kumbaga makakalakyan. kung ano ang ginahimo mo amo ng resulta sa Yes, imo nga oo. paginingkamot kung ikaw ya mapisan kay nga tao nga gusto mo ya magumuad ang pagpangabuhi mo obra kay sang tadlong kumbaga obra ka sang insakto nga hindi labag sa batas Yes. kumbaga legal tanan ang imong ginapanghimo. Amo na yung ginipinsin Manami, naton. manami partner nga nagakabuhi kita sa kalibutan nga wala kita ya sa may kuan nga tao nga ginadamay bilang nga tao nga magduot. Ang aton nga purpose ya is kumbaga magkaroon kita ya sang permanente nga trabaho kag kumbaga kung gusto mo ko sang negosyo pwede ka kada ka Hindi, ang negosyo. atong ginikuan niya partner, Oo. ginikomparison naton ang demokrasya Yes, correct. kag ang komunista, no? So, hambagan naton sa komunista wala ka right. Sa demokrasya ya ara yang tanan Yes, right. so So, amo ning aton Correct. ginipensindi sa atong mga pumuluyo. Kung ano bala ang demokrasya kag anong komunista. So, naintindihan naman na sa atong mga pumuluyo kag kabalo gito sa nga majority sang aton nga mga kauturan. Diri sa taya sa demokrasya Correct. nga pagpangabu. Ini ang hambagan ni naton ay sini sa komunista, no? Balik ta sa ginistorya naton giina sa mga atong 142 nga na neutralize no sa during sa mga focus operations sa atong nga Philippine Army diri sa 302 Brigade no. Nakita naman sa mga miyembro sa komunista nga grupo ining New People's Army nga may mga nga ang ilang nga mga commander, ilang nga mga kaupdanan no nga nagkalamatay, nagkaladakpan, nagsurrender. So, ang panawagan diri sa aton nga Philippine Army nga hindi na dapat nga madugangan pa ini nga mga nagkalamatay o kung Yes, mga nagkaladakpan. Ginitagaan tsansa sang aton na government, sang aton na Armed Forces of the Philippines. Ining mga nabilinta nga mga katapos ang New People's Army nga magbalik sa sabakan sang atong gobyerno. Nga wala sang madugoon nga pamaagi, wala sang madugoon nga matabo, wala sang kabuhi nga utas. Wala sang kapilasan. Ang nabilang pagpangabuhi nga matawhay, amo na ang gusto nga ihatag sang aton nga gobyerno. Sa mga rebelde nga gusto ya magbalik sa sabakan. Kaya hambal naton game over na ya. Ang mga kaupdanan nila, kag mga commander nila ang gambal, nga game over na ang New People's Army diri sa pungsod Pilipinas tungod kay halos tanan nila nga mga leader halin sa Luzon, Visayas kag Mindanao ang nagkalamatay. So hindi na nila mabalaan kung ano pa ang mangin direksyon sining ila organization. Tungod kay sa seryoso nga
operation sang aton nga Armed Forces of the Philippines kag sang aton Philippine National Police. So kita diya sa Negros, kita ya nagahatag yapon tsansa no sa mga kauturan naton tungod kay ini hambal gani naton. Sayang ang kabuhi, no? Sayang ang isa ka kakabuhi sang isa ka tawo kun mautas lamang dira sa ginitawag naton nga wala sang kapuslanan. No? Correct. So ang aton panawagan, sige permanente naton nga panawagan sa aton mga kauturan nga nagapati magidira o kon pamilya, no? Nga may mga pamilya kamo dira sa hublag, no? Nga nagapamati subong o kon mismo miyembro sining hublag nga hindi kamo magpati sining propaganda sang inyong mga kaupdanan nga patsyon kuno kamo, torturon kamo sang government forces kung kamo mag-surrender. Inipakita naton kung ano ka seryoso sang atong gobyerno. Ang atong mga former rebels, ang atong mga FRs, nakita ninyo kung ano ang pag-amumas ang aton nga social welfare, ano pag-amumas ang aton na Philippine Army para lang mabalik sa mainstream sang atong gobyerno, matagaan sang sakto nga pagpangabuhi. Example ini nga dapat ning matabo sa ilang nga kabuhi once sila nga magbalik man sa sabakan sang atong gobyerno. Correct. O hindi ka mo magpati da sang doktrina sang mga leader ninyo nga sakiton kamo once nga mo nga mag-surrender. Ginihambal na nila tungod hindi sila gusto nga may mga madulaan sila sang armado sa ilang nga organization. Yes. Pero sa mga nakaintindi kag nakakita na sa mga sitwasyon sang ilang nga mga kaupdanan, dapat ini magiging example sa inyo nga hindi dapat hadlokan ang atong gobyerno. Dapat kita nga magbalik sa sabakan sa atong gobyerno tungod mismo ang gobyerno nga makabulig sa aton. Paano kita mag-umpisa sang sakto nga pagpangabuhi, no? Hindi kita yung magpati sa ilang nga mga ginihambal. Kay para ang aton nga pamilya dapat ang aton ulikdan. Yes. So partner, oras na ton alas 11:38. Commercial kita danay gamay, no? Balik kita aton istoryahan bla tong atom naman ang pagpamintas nila sa may area sang Calatrava, no? Ato na istoryahan nga kung sa din may ara naman isa kaya ka inosente. Wow. Nung mangunguma ang ila naman nga ginpatay, no? Tungod lang ni isang pagduda. So balik kita mga biyan, pagkatapos lamang sa mga importante nga mga pagpainomdom. Standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader. 43 ang aton ginaginistoryan regarding ni sa mga neutralize naton nga mga amigo, ning mga katapos ang People's Army, mga leaders nila nga kung sa diin madamo alin sa Iloilo kag Negros ang hambagan naton ang nagkalamatay, no? Tungod isa sa mga information, hambagan naton dapat hindi matabo ang galing lang tungod sa mandate o sa aton nga Philippine Army nga tagaan sang security ang mga pumuluyo. Pag ini sila nga ginipa-surrender, kag hindi mo sila surrender, may tendency gid nga magkalamatay ning mga katapos ang People's Army. So karon partner may ara nga natabo sa tinalikdan nga adlaw. Yes, sa February 4. Aton ni pagkasalaysay sa aton mga kauturan, no, may nahitabo naman nga pagpatay sa inosente naton nga tapasiro, no, iniginganlan kay Jimmy de la Cruz, 23 anyos ang edad, so taga Purok Binabuyan na barangay Cambayubo, Calatrava. So suno sa partner, suno sa nakasaksi, may 4 ka persona or ginapatihan nga katapos ang New People's Army ang nagkadto sa sinasambit nga biktima. So may dala nga mga tag-as nga kalibre sang armas. So wala amok partner, kinalit lang nga gipusil kining biktima kag relax lang or kalmado lang nga managalin sa area. So ini partner nagapamatuod naman ini si klaro nga violation naman sa human rights kag international humanitarian law. Kay suno sa investigasyon, no, sa aton nga 79th IB, ang ini nga taho is ordinaryo nga pumuluyo sa nasambit nga lugar. Tapasiro partner nga gisalan lang nila nga kumbaga ang ila pala ginadudahan nila nga nagabulig or hatag information siguro sa aton mga kasundaluhan, pero iniya partner pang sortiro pa ni partner mo 23 anyos, so tapasiro. So amo na gani ang result, amo ni mga resulta partner sang ilang mga kumbaga wala na sila salig kung si sino lang ilang ginadampigan or si sino nang ilang kuan, kumbaga kung wala na sang right nga judgment automatic kanon ka na lang gid nila itumbahon. Yung mo nang pinakamasakit. Gapakita na kung sa tanaw naton partner, nakita naton nga demoralized na ni ang isipan. Sining mga New People's Army nga mga nahabilin. Tungod kay bisan sin lang dudahan na nila. Kung baga mismo gani guro landong nila ni do nahadlok na nila. Yes, amo nang ginakuha naton. Kumbaga demoralize na sila. Kumbaga wala na sila sa insakto siguro nga. Bisan sino matubang wala na sila salig. Ang pinaka-worst the partner, madason sina ang ilang mismo nga kaupdanan, matiniruhanay na lang na sila. Ang konsen na partner daya nga ang makaluluoy niya, ang mga inosente nga madudahan nila nga gulpiyon na nila pamatay. So gapakita nga wala sila nagapati sa human rights, no? Wala sila nagasunod sang lahi sang human rights, pero ang ilang mga legal pagsinggit human rights, no? Grabe pa singgiton. So makita naton sa ini nga panghitabo sa pagpatay nila brutal. Nga ang makaluluoy sining mga ang pamilya no? Nagahimo sang
panguma, pagtapas, para lang bala matagaan man sang bulig ang mga ginikanan, mga Yes, kauturan niya. Mm-mm. Kag gilayon pagapatsyon sang mga amuni nga katapos ang terorista nga grupo. So ang aton diriya partner nga hindi panawagan gidya aryo. Ining mga human rights advocates. Yes. Oh. Ina-challenge natin sila. Ini bilang mga grupo nga concerned pag magsinggit di sa dalanon do mabugto bilang mga ugat. Ha? Yung mga ipakigbisog, ipakigbato ang Ang kinatarong sa sa mga pumulo tubos. Ordinaryong mamumugon. Di ba mo nang ginisinggit Yes, nila? oo. So Aryo, challenge ta. Ato ordinaryo nga mamumugon to. Kaya Tapasiro ginisinggit mo. mo, ang ginisinggit yung permanente. Ang kinamatarong sa ordinaryong mamumugon. Yes, oo. Ato karon no, ang napatay si Jimmy De La Cruz sa may Cambayubo. O kung hindi ka mo kabisado sa Cambayubo, kung magbiyahe ka mo diri ka mo agi sa may bugang, liko ka mo sa magtikol, diri-diretso na. Pagpatuo mo, Cambayubo na tudloan ta ka mo dalan kay kabisado ko na da. Basi ining mga human rights advocate basi mambal silang hindi kami katultol sir ha. Hambal ka mo sakon, pwede nyo ko i-text kay Tagaan na, sir, tagaan yeah. mo sketch dito, hindi kami updan ka mo para matagaan investigasyon. Yes, correct. Oo. Kag matagaan sa nga kinamatarong gidya ang kaga sa nga ginitawag naton ining niblang pagkapatay niya, Yes. matagaan sa hustisya. Yes, oo. Agaga ginapromisa naton partner sa pamilya sining ginpatay brutal sang New People's Army no kay sa pamilya ni Jimmy De La Cruz nga ang puwersa sang gobyerno partner hindi maguntat samtang hindi naton matagaan sang hustisya ang kamatayon sining nasambit nga biktima no kay makaluluoy partner gapang tapas na nagani tapos amo pa nang himuon Oo. kumbaga wala kaya sang insakto yang kumbaga sukbat dayon no kumbaga wala kaya sang insakto yang puro pamangkot ya birahon mo lang dayon kay mga tungod amo na ang hambal sang upod mo o hambal sang inyong kaupdanan nga siya na wala sang insakto nga kumbaga proseso bla partner automatic ya kuanon ka na dayon i-judge ka na dayon yang amo na kumbaga siguro asset ka sang government amo na birahon ka na lang dayon diba masakit Kumbaga may mga nasuya bla sini. Yes, oo. Kaya nga ilang yang nga grupo, pagambalay, commander yan si kuno. Asset na sang di na yang ilang commander kay nakita naman si commander nga damo-damo naman sa sampare si commander nga naglamatay kamo ni surrender o gimana kumbaga. kapriso. Ano basi kon isa ina sa mga makapadisgrasya sa ako. Oh yes, correct. Nga mali na itong demoralize ang utok Demoralize sa leaderes mo, sang New People's Army. So, gilayon mahimo sa action bisa wala investigasyon, sige, tirahan yun na. No? So, ambal na ton kon kabuhi gani kuno giniutas partner kon sa ano pa niya. Correct. Kon ang kabuhi ang imo giniutang, no? May tendency nga ang imo pag ibayad kabuhi man. No? So, kabay pa ambal gani ton hindi tada maglabot, no? May time pa, may tion pa. Mag-surrender, no? Ang aton mga kautura. Ang atong panawag, ang purpose for partner na sa atong programa. May pabalo naton sa ila ang programa sa gobyerno. May pabalo sila nga welcome sila bisan yes. Kasala sila. Iti hambal ganin naton may second chance. May second chance kag may time nga pagbago. Yes. May pagpatawad mga matabo in kaso nga sila ang balik ya sa sabakan sa gobyerno naton. No, so ini sa mga nagpatay sini, no, kabay pa nga mabatyagan ninyo ang kasakit sang nabatyagan sining pamilya. O kakabay pa nga hindi ni matabo sa inyo, ang natabo sa iya. Correct. No, amo na yang aton giniayo nga hindi matabo sa ila, no. Tungod kay kita ya tao makatag taya sang hambal pagpatawad. Wala taya hambal nga kaakig sa ila. Ang aton lang kabay pa nga makonsensya sila. No sa ilang nga ginhimo, si ining isa ka mamumugon. But partner kung nagakatulog pa ni sila sa mahumo kung gabi. Balo ka partner ini nga mga tao wala niya gakatulog sa mamuok. Mismo ila ni nga gini nga huragok, gini kadlokan ni nila. Yes, tama na to. Doon na sa. Tong kabalo ka nga man, once nga ikaw nakasala sa isig kaparyo mo, mismo huragok mo ginikadlokan mo, gakakibot ka. Masulod din sa imo kagalingon nga, ay, daw sudlan ko sang konsensya ko. Amo na. Galing kiti sila hadlok tungod sa gambalin nitong propaganda sa ila sang ilang mga commander, ay hindi ka mag-surrender kay pagkapatsyon ka. Amo na yang kuan naton. Pro gambalin naton, sa balik na. Kung nakabuhi ang imo nga ginutang, ang imo igabayad, amo ang kabuhi. Man. So partner no, na 2 minutos ang aton nga nabiling nga oras. Yes, I update ta sila. Atong lang ginihambal naton sa aton mga ka-action, no, nga tigpalamati naton subong. Balog ta kadamo gatutok eh. Yes. No, hindi kumbaga nagorohigda ni sila.
sa iban gani gusto maghatag suggestion via cellphone, no? Iban gusto maghatag information. Pwede nyo gid-text ang aton hotline, no? Before kita maghatag update, ihatag tada na ang aton hotline, pwede nila i-save, no? In kaso ano man ang ilang palamangkutanon, pwede naton masabat. Ari 0905-529-0781. Luwat ta sa Globe. 0905-529-0781. And sa smart naton 0948-043-0553. Partner, may nag-text last week before isang program naton. Yes, oo. Ang habal niya di sa ako, no. Unsa man Cebuano ni, unsa man ang mga benepisyo nga pwede na mo makuha ani nga mga programa. Siguro gini mention ni partner. Ano nga mga benepisyo? Ano nga benepisyo ang madawat niya once nga magbalik sa sasabakan sa gobyerno? Yes. Or ini masama ni sa nga gusto niya maintindihan kung ano lang mga programa sa atong gobyerno. Yes, correct. So ato na pagasabton dali before nato ni hatang update na ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Isa ini ka programa sang aton gobyerno, hindi lamang sang Philippine Army kundi isang kabugusan nga pong sa Pilipinas ang aton Philippine government sa mga gusto magbalik sa sabakan sang gobyerno nga mga NPA, no? Ara dira ang housing, ara dira ang livelihood program, Yes, ara dira ang Education. ang Health. cash assistance immediate nga cash assistance, no? Kwarta ha, no? Hambal mo education sa mga kabataan nga gusto pa mag-eskwela, no? Health, Sa no? health. O sa aton panglawas, no? Kag madamo pa nga programa sang ICLIP ang igabubo sa imo once nga ikaw magbalik sa sabakan sang gobyerno. Yes. No? May ara pa da nga hambal ganin naton ining livelihood amo ning pinakadako gid. Yes. Iti magiging I-train ka magiging kit mo ni sa pag-start ni sang imo nga new life, no? So ining naga-take sa aton, wala ko ni nasabat pasensya sang nagligad tungod nag-abot ang text niya after na sang atong programa. Pero kabay pa niya mababatian niya ning aton subong nga pagsabat sa ilang nga pamangkot, no? Kung gaduda pa gid sila, pwede gid sila magtawag sa aton. No, aton pagasabton ang ilang yung mga tawag sa mga masa man da nga may mga palamumungkutanon kaga gusto mo mag-abil sa programa sa atong gobyerno. Text lang kamo or tawag sa aton hotline sang 3 Hotel Brigade para masabat naton ang inyo Yes, palamong correct. tanon kag mapaintindi ta sa inyo kung ano bala ang kinalain sang aton nga demokrasya nga panggobyerno kag sang ginapatihan ninyo nga komunista nga grupo, partner. Correct, no? Ang in short, partner, to clarify or support ko ang programs ng ICLIP. So ang ICLIP is intended ni siya, partner, sa mga mga rebels naton or limbawa naton ang ginambal naton nga nagtalang sang ilang landas. So mo na siyang ICLIP provided iya sa programa sang Philippine government. So intended ini siya sa mga kautoran naton nga mga rebels or mga katapos ang New People's Army, no? So hindi lang nga katapos ang New People's Army kundi madamo, partner, ang mga Abu Sayyaf group, pwede sila maka-apply sang ICLIP naton, ang mga MILF, no? So mga damo nga kumbaga nagkaroon sang conflict, nagatawag naton nga armed conflict. So ang ICLIP is a program ni sa idalom sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, no? Ini siya is mangingin tools ninyo, no, tama tong ambal ni Sergeant Tikenya, nga mangingin tools ninyo sa pagbalik ninyo sa mainstream sa sosyedad. So kay kadamo sa mga rebels naton, mga former rebels naton nga wala sang knowledge, partner, kung magbalik sila sa mainstream. Ang ilagi na problema una-una is kung magbalik kami, ano ang manging trabaho namon, ano ang manging life namon sa normal nga pagpangabuhi, kay wala kami niskwelahan, wala kami sang skills or wala kami sang nahibalan, tinapusan. So ang ICLIP isa kasabat ni nga magkaroon kita sang matapos natong education, halimbawa kung tapos kita sang grade schools or high school, i-continue nyo na amo na sang program sang ICLIP. And then of course, no, may additional kita nga program alin niya sa mga TESDA naton, sa mga livelihoods, no, from DTI man, no, mga livelihood man naton, nga magkaroon kita sang skills, no, provide din niya sang mga certificates, tagaan ka mo pagtulon or tagaan ka mo sa skills nga profitable, meaning to say mangin tools nyo ni nga amo ni ang mangin sandigan ninyo sa inyo nga gusto nga halimbawa, kung gusto mong magkaroon sa negosyo, partner, babuyan, talamnan, or man itong latest subong partner, about sa technologies. No, amo na nga aton nga mga programs, tapos may immediate assistance sa dayon. Before kita
after pag-surrender naton, tagaan ka mo din immediate assistance na. Kung pasado kita sa ginatawag naton nga validations. No, hindi na siling may ara kay sa partner nga basi bla i-grab nga opportunity nga magpakuno-kuno nga sila is surrenderes no may ginatawag kita nga validations. Yes, Gina-validate naton ina kung ina legit ba lang surrenderes gid. Kay basi bla i-grab la sang iban nga magpa-surrender lang. So amo na ginapanawagan naton ang mga kauturan naton nga dako na ni nga tsansa sa inyo kay pasalamat kita subong tinion or sa subong panahon nga may ara kita ya sang program nga Eclip. Ang Eclip is para gini sa inyo. No, so i-grab naton ang opportunity, no? I-try naton kung baga hindi lang kita magsalig dira or hindi kita mag stay sa muna nga sitwasyon. Try naton nga mag outside the box naman kita. Yes, oo. So partner aton oras 3 minutos before Yes, mag alas oo. 12. Update kita Yes, sa BDP. oo. Ito 2 weeks na ni partner. Nga promesa natin, sir. Nga, ano lang update na sa mga sang Barangay Development Program o kundi Barangay Development Project. Yes, so Labi na sa parts ng San Carlos, Escalante, kag no? Cadiz. Kagkades, no? Ang So, ibang mga manapla may ara man na, no? May ara kita tani partner sa nga presentation nga slideshow. So Yes, i-recap lang nato na sa next week, no. Kag may ara man kita ya report nga tublang yambal mo partner nga may duwa kumbaga bongga or ano ganun. May ano pasiba next pasiba week, no? May ara pasigabong kita nga pasigabong Gabong kung sa din may Na balita. Ano isa di ka organization, leader sa organization. yes Nga kumbaga nakachimbe. nagtuad nga correct. miyembro sila kuno sa terorista nga grupo. Oo. So abangan na sa aton mga Yes, action sunod nga Domingo. So, ari, for the partner- meantime aton nga Barangay Development Update. Yes, ang program. update naton so Barangay Development Program sa area sang San Carlos, Cadiz, kag Escalante. So partner sang nanligad nga mga sinimana or binulan nag groundbreaking no or kumbaga gisugura na ang farm to market road nga projects sa nga BDP dito sa nasambit nga mga cities. So continue na partner kung Mga upland areas sa upland mga upland areas Hindi na sa proper sa cities. yes, upland oo. So, ongoing clearing scraping operation almost 1.42 kilometers sa barangay Nataban, San Carlos City, no? Ang 10% pa lang, no? Kaya gina-wide clearing pa lang. And then sa may barangay Quezon, San Carlos, two-way road, 5 meters width and 6 inches thickness. So 5% ang aton nga kwan. Kumbaga nag-start na. Nag-start na. So sa may road sa may ano naman sa may barangay Kudkod San Carlos, no, so ongoing ang road clearing and compacting with 100 meters done. Ang project sa road concrete 15 kilometers two ways roads nga may lapad nga 5 meters kag may kadamulon nga 6 inches thickness. So 10% partner ang update, 10% na ang naobra. So barangay development programs, updates naman sa may barangay Kaduhaan, sa may Cadiz naman niya partner, Yes, oo. Cadiz City. So concreting of farm to market road 800 meters. So 40% na ang napatigayon. Yes, So halos installation, katong construction of solar streets, lights at sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, Cadiz City 15%. So ang kwan partner farm to market road Oo. 100 meters halos katunga na gid Katunga na. natapos. Yes, oo. And then So, sa may in the end siguro ni sang 2022 yes, so kumpulido na. namin na sa mag-banking da. Yeah. So may barangay Buena Vista naman partner sa Escalante City, ang farm to market road 1.7 kilometers is ara na sa tunga, almost na sa tunga 45%. Ang farm to market road naman nga 190 meters is 45% naman. Ongoing implementations din siya. O makita naton sa picture tani, ari nang ang dalan, ari na ang katunga sang concrete. Sige na, by next Sige, tungod hindi nato mapasunod sa ang atong presentation tungod kay ayo si GM nga sa hindi nato mapasunod yes, tungod kay kulang ko sa kwan subong. By the next Sunday. Next Sunday. Yes. So may update naman sa may barangay Mabini, Escalante City, ang concreting of farm to market road nga 160 kilometers. Wow! 80% na partner ha. Almost lapit na lang mahuman. Ari na, almost done na. Purchase of 1 unit farm tractor is nabakal na or na turnover na sa mga farmer beneficiaries naton. And then sa may barangay Paitan, Escalante City, ang purchase ng duwa ka tractor sa complete accessories na hatag na sa farmers beneficiaries. And then ang concreting sa farm to market road nga 1,360 nagka-clearing na subong. meters is waiting for project contracting. So waiting ni siya, no? Properly na turnover na sa barangays. And then sa may barangay Pitan, Escalante City,
concreting of farm to market road 1.8 correct lang i-correct lang ko partner 1,850 kilometers gini siya. Almost 2 kilometers. Okay. 1,800 meters or 1.8 kilometers o 40% na ang nahuman. Then of course sa may barangay Binagyuhan, Escalante City, no, concreting of farm to market road nga 1.6 kilometers is nasa 75% na. Yes. So tanan sina is ongoing gyapon ang implementations. No, kung may amo na ginaano naton, gina-monitor naton every time, no, i-update namon kamo, and then kung okay na partner, pwede naton na ma-announce sa aton Yes, mga koturan kay oo. base may ara kita nga mga motorista or mga riders nga gusto magsaka sa botong area no Labi madami. na sa paitan, partner. Ara Yes, oo. Ato lang cross nga dako blada. Yes. Paitan. Oo, May ara oo. na da mo may tourist spot na da. Oo. Okay, no. So good morning kay Diding Alo Hamiento. Good morning da. Nagapamati sa subong diriya sa aton programa. And sa kay Novim Maghari, good morning man. Sa tanan nga naga-tune in sa aton via radio and live Facebook subong man kay Ray Baryoga, good morning. Sa tanan nga nagapamati sa aton subong palatuntunan, kabay pang sa sunod aton gyapon suportaran na atong programa Brigade in Action para initanan sa aton mga kautoran. Partner. Kaga advance happy birthday gali sa wife ko dumalipatan ko. Wow, February man. February man sir. Walang na. Okay, so mga ka-action, nasa dali lang ko ito mga itong pagpangalagad, tub-tub sa sunod yung Domingo. Sergeant Ikinya and Sergeant Gikana, ang inyong anchorman, subong aga. Good morning. Action! Radio!